Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Huwebes, Agosto 11, 2022. Akong inyong tag balita Aksyon Dale Salazar. Para sa mga pangulong dinalan na una kita sa mga balita lokal. BCPO WCPD ginaprepara ng kaso batok sa taxi driver nga naghikap sang paas ang iya pasahero nga menor de edad. Duwa pa ka illegal nga STL outlet sa Negros Occidental ginraid sang NBI Bacolod. Sa balita national, resolusyon para sa pag-import sang kalamay hindi otorisado suno sa palasyo. Investigasyon sa Senado sa expired nga bakuna magapadayon. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni kitindala mo sa mga pasunib lang. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pagbinuhan ay tiro sa mga katapos-ang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentulin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte hard nga dahon kag may maputi nga bulak.
Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o konlunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, hibaluon no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon. Karon sa detalinasang mga balita lokal, ginraid sang NBI Bacolod ang duha ka may illegal nga small town lottery o STL outlet sa mibanmo sang Binalbagan kag siyudad sang Sipalay, Negros Occidental. Ginpahayag ni NBI agent in charge Attorney Renwa Baldovino nga una sila nga nagpatigayon sang test bet nagligid nga Agosto 6 kag surveillance sang Agosto 8. Sang Merkules kun kahapon ginlansar ang operasyon apang sarado kag wala na nagaoperar ang duha ka mga outlet nga ginadumalahan sang Vikings sa peryahan ng bayan. Nagapati si Baldovino nga may nakatimbre sa mga tawo nga nagaopera sini bangod na kumpirmar pa ang padayon nga pagbaton sa mga taya sa Agosto 9. Ginpahayag ni Baldovino nga sandigman sa Presidential Decree 1602 in relation sa Republic Act 9287 mapasakaan sang kaso ang nagataya, bet collector, coordinator, supervisor, maintainer, manager, financial protector pati man ang tagiya sang propiedad nga ginahamtangan sang puluyan nga ginagamit bilang outlet. Bago po namin isinagawa yung operation namin, nung matanggap namin yung impormasyon noong August 6 ay nag-test bet kami. Nagpataya kami doon sa informante namin. Kaya meron kaming ebidensya dito na nakuha na nagpapataya ang Vikings sa Binalbagan at sa Sipalay. Nabatian ang tingog ni NBI agent in charge Attorney Renwa Baldovino. Sa iban nga balita lokal, ginapreparan na mga dokumento sa pagpasaka sang kaso batok sa taxi driver nga naghikap sang paas ang minor de edad nga pasahero nga babayi sang Merkules sang hapon. Sa interview sa Action Reports Afternoon Edition, ginpahayag ni Lieutenant Arlene Torindon ang pamuno sang BCPO Women and Children's Protection Desk ang tag-iya mismo sang taxi ang nagiya sa otoridad para makilala ang ginareklamo nga taxi driver. Ginpahayag ni Torindon nga desidido nga magpasaka sang kaso ang pamilya sang biktima batok sa driver. Ilabi na nga documented ang insidente. Sarang mapasakaan sang kaso ang taxi driver nga act of lasciviousness ang Atman sa Republic Act 7610. Ginakasubo ni Torindon nga nagluntad ang ining insidente nga tumalagsahon kag nag-viral ang Bacolod. Samtang nanawagan naman si Torindon sa publiko kag netizen nga likawan ang victim blaming. Sa Fundiano ang opisina sang WCPD sa atong investigator on case naghimo naman sang tikang as of now ang preparation sang tanan nga mga pertinent documents nga para ma-file na to. So ini ang alleged suspect for the case nga pag-abuso naman sang aton nga edad nga pumuluyo sa syudad ng Bacolod. Nabatian si Lieutenant Arlene Torindon ang pamuno sang BCPO WCPD. Ginapanginwala sang Philippine Army nga asset sang 79th Infantry Battalion ang negosyante ginpatay sa may sitio Kamao, Barangay Marcelo, Banwas ang Calatrava pasado las 9 ng aga nagligid nga Agosto 7. Suno kay Brigadier General Inocencio Pasaporte, Commander Officer sang 303rd Infantry Brigade. Wala sa record sa mga asset sang 79th IB ang biktima nga
si Rodel Nobleza. Dugang panipasaporte nga wala pa man nila ginakumpirmar nga NPA ang nagpatay. Bawod nga antes nga naglunad ang krimen, ginkuha pa sa mga suspect ang 80,000 pesos nga kwartas sang biktima. Sa karon, ginaimbestigan pa sa kapulisan ang background ni Nobleza. Hindi pa naman ma-establish nilang ginasiging is informant ko lang sa army. Per verification naman sa 79, hindi naman to informant ka 79 Infantry Battalion. Nabatyan ang tingog ni Brigadier General Inocencio Pasaporte. Sa katapusan na nga balita lokal, naglambot sa 132 ka mga reklamong nabaton sang tinatapan ni Bacolod Mayor Albi Benitez gikan sa mga konsumidor sang basiwa kag prime water. Umpisa nga iya ginlansar ang public complaint desk nga ginatawag nga isugid mo kay Mayor. Suno kay Benitez, dako nga kalipay ang iya nabatsyagan sang positibo nga pagresponder sa mga Bacolod noon. Bawod dinhi ang programa ang duwa pa lamang kadlaw nga ginumpisahan sang iya talatapan na. Suno kay Benitez, wala pa inisang detalye angot sa kaundan sa mga reklamo apang plano siningi patawag ang pamunuan sang basiwa kag prime water agud sa pagkuha sang ilan nagakaigo nga sabata. Magluwas sa mga water utility plano man ni Benitez nga igasunod ang Seneco para sa tuyo nga maakomodar kag mabuligan ang concern sang mga konsumidor nga mga Bacolod nun. I would like to rely on mga public complaints, no, on the real score. So that is why we launched, this is the first of several public complaint nga akon ibutang para ang tao mismo makambal sa akon. Nabatyan ang tingog ni Bacolod Mayor Albi Benitez. Action Radio Philippines Standard Time, alas 6:18. D3 Biofood Supplement mga kaaksyon ng natural nga Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Yes, mayong gabi sa mga kaaksyon namon nga naga-monitor via Facebook Live sa DY Easy Action na Radio Bacolod. Pwede man kami maka-access mga kaaksyon sa YouTube channel sa Action Radio Bacolod. Siyempre sa www.actionradiobacolod.com na .ph. And this time, check natin ang comment section sa atong sininga Facebook Live. By the way, nag-visit rin kayo na si Madam Rufi Libiran. Isagid sa mga solid nga kaaksyon listener, no? Nagkuwad din siya sa coupon halin kay Action and Defensor. So madamog nga salamat kag nice meeting you si Madam Rufi Libiran. So Ray Flores Barioga nakatutok na. Madamog nga salamat si Joe Art Mandagit Tones. Good evening dira sa inyo. Mary Joy Victorino Flores, Makawili Actiondale, greet ko lang sa akon nga family, sila ni Mama Mary kag Papa Robert Flores sa may barangay Carolan, Kabangkalan City nga permigid sila nagapamata sa ARB. Monitor diri sa may syudad sang Talisay. Sige, madamo gida nga salamat. Si Marvic Jagan Talavera, naga-monitor kami diri sa may Hacienda Tabayag, Actiondale kag Galiog Tamyaw. Sa utod ko nga si Rose Talavera Jagan sa mayong hapon happy ko kay arakada kay na sa stations ng ARB. God bless kag more power. Sige, thank you so much at I hope nga tsakto pag-pronounce ko sa inyo sininga apelyego Jegan or Hegan. Sige, Talavera family, thank you so much sa suporta sa Action Radio. Si Miss Christine Minyes Villalobos,
nakatune in naman sa aton sining pagpangalagad so far mo yung mga comments. May mga comments na rin na-comment pero wala ga-appear sa aton sining Facebook Live. Pero sige, gina-appreciate nato ng aton sining mga netizens nga padayon nga nagatutok sa aton sining Facebook Live, anuman nga mga public affairs program sang DYEZ. Madamo gida nga salamat. Kaga syempre sa mga kaksyon naton, dira nga nagahulat-hulat kung when mag-start ang aton sining promo, ang Roleta promos. Kutob dira sa may mga coupon pa dapat i-fill out na dira kag i-forward rin inyo sining mga hawid kay next week mag-umpisa na ang Roleta promo sang DYEZ kag damo sa mga papremyo ang nagahulat sa inyo. May isa ka sako nga bugas, may appliances, may gift certificate kag syempre ang dako-dako nga premyo ang brand new nga cellphone mga kaksyon na. So dapat ipadala nyo na ang inyo sining nga mga coupon dria nga na-fill out na para at least dako ang tsansa mo nga magdaog since magalawag ini sa sulod sang 60 days or I think 60 winners ang aton sining nga paggabuton. Kag syempre kung nahulog nyo na inyo sining nga coupon, dapat nakatuto ka mo sa DYEZ kay once kani nga lawagon ang inyo sining nga ngalan magabutan sa Tambiolo. Dapat ang control number or yung sining nga ngalan mapat-ina ninyo sa radyo or online man sa Facebook Live kag hingagaw kamo dagon-dagon diri sa may 4th floor sa kamon sining station diri sa may tubangan sang Corazon Locsin Montalban Memorial Regional Hospital. So good luck naton ang tanan nga magapasakop sa sining promo especially sa mga listeners gid sa Action Radio Bacolod kag mga viewers via Facebook Live. Sige. By the way mga ka-action sa mga wala pa dila naka-follow sa among sitag sa tagsa ka mga Facebook pages, please do search and follow us later after sa ating Facebook Live. I-search lang Action Dale Salazar, meron man sa Action Eden, Action Dora, Action Ann, kagiban pagid nga mga news personality diri sa mga DYEZ, no? So nagapost kami dira sa mga news and information. Iba nagapost sa mga travel vlog, mga personal nga ganap, no? Sila sining nga kabuhi. So search nyo kami later and click like and follow Action Dale Salazar and pwede ka mo dira maka-interact ka sa mga news personalities sang DYEZ. Sa luwat, madamo gid nga salamat sa pagtutok karon nga Thursday edition sa ato sing pagpangalagad. Keep safe mga ka-action and standby kita sa mga balita national. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white nickel-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric. Lasay sa 25 Action Radio Philippine Standard Time kagkaroon sa detalye na sang mga balita nasyonal. Gintawag sang Malacanang nga illegal ang Sugar Order No. 4 nga nagamando sa pag-import sang 300,000 metric tons sang kalamay. Sa press conference subong adlaw ginpahag ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles nga nagapadayon karon ang investigasyon angot sa hindi otorisado nga pagperma sang dokumento nga nagamando sa pag-import sang kalamay. Magluwas ini sa gini-import dagligad nga Mayo tuig 2022. Ang resolusyon ang ginpermahan ni Undersecretary Leocadio Sebastian. Suno kay Cruz Angeles, ang chair sang Sugar Regulatory Board o SRA, amo si Presidente Ferdinand Marcos Jr. kag wala ini nakapatawag sang meeting o kon pag-convene sang SRA kag wala man sang meeting o kon resolution nga gin-authorize. Ginpahayag sini nga dapat matun-an sang husto ang importation process para maproteksyonan man ang mga konsumidor batok sa nagasaka nga presyo
negosyo sa nagapanguna nga Balaklon samtang ginasiguro nga hindi man maguba kag maapektuhan ang lokal nga industriya. Samtang ginpahayag sa ang palasyo nga magadepende sa rekomendasyon sa Department of Health kung bala palawigon ang state of calamity bago sa COVID-19 pandemic. Ang state of calamity sa Pilipinas ang magatakop sa mabot nga Setyembre 12 tuig 2022. Suno kay Press Secretary Trixie Cruz Angeles, magahimo sila sang anunsyo sa tion nga magwa na ang rekomendasyon sang DOH. Kung madumduman ginpalawig ni Ani Presidente Rodrigo Duterte ang COVID-19 state of calamity sa Pilipinas bagod man sa padawin nga pagsaka sang COVID-19 cases kag ang pagpamahugman sang iban nga COVID variants. Sang Miyerkules sa kon kahapon nga adlaw na record sang DOH ang 3,181 ka bago nga COVID-19 infections. Sa dugang pang balita nasyonal, dayon ni Senador Risa Hontiveros ang investigasyon sa Senado sa ginabanta 5 bilyones sa tubtob 13 bilyones nga balor sang expired nga bakuna apisal nga nagpasiguro man ang COVAX facility nga ini ang pag-ailisan. Suno kay Hontiveros, magapadayon ang investigasyon bisan ilisan ang expired nga bakuna kag mayara sang nagpabaya nga dapat mapasabat. Ginpahayag sang senador ang hindi lamang kwarta ang nausik kundi lakip man ang oras kag resources sa National Vaccination Program. Samtang ginasosyon ni Hontiveros ang penal provision sa COVID-19 Vaccination Program Act nga mapanabat ang mga tawo nga nagauyang sang COVID-19 vaccines. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:28. Life Extension Coffee Mix mga ka-aksyon ang pinakaunang ready to drink coffee fortified with vitamin. Sa 29. Inyo nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Huwebes, Agosto 11 tuig 2022. Sa liwat akong inyong atag balita Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Radio!